Para sa mga balita sa buong adlaw. No collection policy ipatuman sang DepEd. Nagpahanumdum ang Department of Education sa mga eskwelahan sa Western Visayas nga likawan ang pagkolekta sang kwarta o kon pagsulisit sa mga estudyante para sa Christmas party kagiban pa nga holiday celebrations. Iniya nakabutang sa Regional Memorandum No. 893 nga gin-issue sang Nobyembre 21 ni DepEd Regional Office 6 Director Ramer B. Oitico nga nagka-address sa Assistant Regional Director kay tanan nga Schools Division Superintendents, Regional Functional Division Chiefs, and all others concerned. Ginatagman ni Hernani Escolar Jr., Information Officer sang DepEd 6 nga wala ginabawal ang voluntary nga pag-share sang blessings. Apang kung ang isa ka bata wala sa nahatag nga donation, hindi nagakahulugan nga i-exclude na ini sa pag-attend sang Christmas party. Tandaan, ang Christmas parties dapat sa sulod sang school premises lamang kag ginabawal nga hiwaton ini sa resorts, hotel o kung iban pa nga establishments para masiguro man ang safety sang learners. Zonta Club Metro Iloilo nag-ugyon sa kampanya to end vowsy. Zonda Club Metro Iloilo nagpatigayon sang motorcade sang Nobyembre 25 nga may kaangtanan sa pagbukas sang 16-day activism on violence against women and children o kon VAUSI. Advokasya sang Zonda Club Metro Iloilo ang aktibo nga paghimo sang nagkalain-lain nga aktibidad tuhoy sa VAUSI agud malikawan ang pagpang-abuso sa mga kababaihan kag kabataan. Isa na diri ang paghiwat sang teenage pregnancy symposium sa nagkalain-lain nga eskwelahan sa syudad kag probinsya sang Iloilo, pati ang symposium tuhoy sa online sexual violence. Sila magapatigayon man sa self-defense crash courses sa mga pili nga eskwelahan sa sekundarya, ilabi na sa mga kababainhan, agud madipinsahan ang ila kaugalingon sa anuman nga krimen. So, ang amon nga primary nga mga ginahambal sa mga bata is to be smart. To be smart, hindi lang pag-isip-isip, pag mag-click. Smart means S stands for stay safe. Dapat careful din kita pag-browse ang internet. M, don't just meet up with somebody. M, no? Hindi ka mag-meet up with somebody nga stranger, hindi ka kilala. A is to hindi basta-basta mag-accept sa mga files na ginapadala sa imo sa social media, sa mga email, kay di ka kabalupon or reliable wala ang source na. Kag ang last, the third thing is to tell somebody kung may mga suspetsa ka nga kaubalain ang mga kinaobra sa imo or napadala sa imo sa internet. You have to tell somebody, especially your parents. So, remember, ang tagline sang Zonta when it comes to online sexual exploitation of children, isip-isip bago mag-click. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-PN. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.